Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region, ang amo ni gadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today is December 18, 2025, Huwebes nga adlaw. Duha pilason sa sunog nga nagluntad sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod kainasang aga. IPM Construction sa gihapon ang lowest calculated bidder para sa paghakot sang basura sa Bacolod. Presyo sang umay, yara na karon sa 18 pesos kada kilo. Lalaki patay sa pagpaniro sa Moises Padilla. Away sa duta, isa sa mga ginalantaw nga anggulo. Kag sa good vibes, top 2 sa Radiologic Technology Licensure Examination ng taga Riverside College, nagbatol sa 200,000 pesos. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hindi na pwede makagamit sang single-use plastic sa Sagay City sumugod sa January 1. Bilang panugod sang 2026, hindi na pwede makagamit sang single-use plastic sa Sagay City. Ini ang kaundan sang City Ordinance number 2023-015 o kung pagpatuman sang pagban sa paggamit sang single-use plastic bilang kabahin sang panata sang syudad para mas matinlo, mas healthy, kag mas sustainable nga syudad sa palaabuton. Kung sa karon kada Martes, Biyernes kag Domingo lang ginapatuman ang pagban sa single-use plastic, mangin adlaw-adlaw na ini sumugod sa New Year. Eco bags, net, reusable containers kag papel na lang ang pagagamiton sa mga merkado. May pila na ka mga LGU sa Negros Occidental nga nagapatuman sa pagban sa single-use plastic, bungod isa ini sa mga ginatudlo nga rason sa pagbaha. Sa number 9, bag-o nga admin building kag grandstand sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ginagurahan. Ginagurahan ang bag-o lang natapos ka administrative building kag grandstand sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Ang administrative building gitukod liwat matapos ang 50 ka tuig sa tung 2022 paagi sa pondo sa idalom sang General Appropriations Act of 2024 nga nagabalor sa masobra sa 24 million pesos. Samtang, ang pagpatukod sa grandstand kadungan sa admin building ang ginapondohan halin sa Peace and Order Council Fund sa provincial government sa Negros Occidental nga nagabalor sa 10.5 million pesos. Sunod sa kay Negros Island Region Police Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay, makabig nga maragtaso ng inauguration sa bago nga building ka grandstand bangod ini ang nagapakita sang kahandaan sang bag-o nga gintukod nga rehiyon sa pagprotekta kag pagserbisyo sa mga pumuluyo sa Negros. Sa number 8, magasugod na sini nga December 20 ang break sa mga estudyante sa mga pampubliko nga eskwelahan. Enero 5 naman magabalik eskwela ang mga estudyante. Sunod sa kay Almier Cesar de Quina, ang spokesperson sa Department of Education, Negros Island Region, sa memorandum nga gin-release nila, ginatagan sang emphasis ang simple pero makahulugan nga selebrasyon sa Yuletide season. Ang mga school heads kag mga manudlo ang pwede mag-modify sa ilang selebrasyon paagi sa pag-incorporate sang psychological first aid o kun psychosocial activities kasunod sa natabo nga kalamidad sa probinsya. Sa number 7, isa ka lalaki patay matapos gintiro sa banwa sa Moises Padilla. Away sa duta, isa sa mga ginalantaw nga rason. Dead on arrival sa ospital ang 34 anyos ka lalaki matapos gintiro sa wala pa makilalaan nga sospek sa Purok Saba, Barangay Montilla, banwa sa Moises Padilla. Nagwa sa investigasyon sa Moises Padilla PNP nga nagasakay sa iya motorsiklo ang biktima halin sa sitio Haroy. Sang gitawag siya sang duha ka mga sospek. Nanaog sa motor ang biktima kag nagpalapit sa mga sospek. Isa sa mga sospek ang nagtiro sa biktima kag sa natuo nga butkon o kung nag-igo ini sang bala sa natuo nga butkon kag sa ilok.
Parayon pang investigasyon kag pagpangita sang saksi agud makilalaan ang nagpalagyo nga mga sospek. Suno sa PNP, antes ang insidente, nakabaton ang biktima sang pagpamaho ganin sa isa ka residente sang barangay Montilla angot sa away sa duta. Sa number 6, pagbaligya sa mga pruta sa tatlo ka mga area sa Bacolod City ginpahanugutan sang Bacolod LGU para sa holiday season. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Mark Mayo nga gin-endorso na sang Local Market Committee kag ginaprubahan sang City Council ang pagbaliga sang prutas sa Dalan Burgos sa Burgos Market, Dalan Hernaez sa Libertad Market kag Dalan Gonzaga sa Bacolod City Public Plaza. Sunod sa kay Mayo, ang mga fruit vendors ang mismo magatukod sa ilang mga pwesto kag ginpasugtan nga makabaligya sila humaling December 15 tubtob December 31. Base sa records ng City Administrator's Office, tubtob December 17, may 27 ka mga fruit vendors nga nagproseso sa ilang mga special permit sa Dalan Gonzaga kag sa Dalan Burgos, samtang 39 naman ang nagparehistro sa Dalan Hernaez. Dugang pa sang City Administrator nga nagpabalo na ang tanan nga fruit vendors na hanungod sa mga guidelines nga dapat sundon sa tion sang ilang pagbaligya. So ging-monitor man na sang opisina naton, sang BDTMD kag City Engineer's Office na to ensure nga naga-follow gid sila sa atong guidelines. Sa number 5, malapit sa 60 million pesos ang kabilugan nga balor sang mga bonuses kag mga benepisyo sa mga empleyado sa Bacolod nga inog panagtag. Malapit sa 60 million pesos ang ikahatag sa Bacolod City Government bilang Service Recognition Incentive kung SRI kag iban pa nga benepisyo sa mga empleyado sini. Sunod sa kay Mayor Greg Gasataya nga ini ang ginaprubahan sa sanggunian panglungsod. Sunod pa kay Gasataya nga mga regular employees ang makabaton sang 20,000 pesos nga SRI. Yaman kinsiling nga ang mga regular employees makabaton pagid sang 30,000 pesos nga collective negotiation agreement o kung CNA bonus kag performance-based bonus o kung PBB. Ang PBB nga mabaton sa mga empleyado ang kaangay sa 65% sa ilabulanan nga sweldo. Sunod sa alkalde, nagalabot ini sa 8,000 tubtob 76,000 pesos depende sa sweldo sang empleyado. Na-release naman ang 5,000 pesos nga cash gift kag 14th month pay sa mga empleyado sa syudad. Samtang ang mga job order kung JO employees ang makabaton sang 7,000 pesos nga gratuity pay. All in all, naman batunon sa mga regular kag plantilla employees sang syudad. Sa number 4, presyo sang humay ang yara na karon sa 18 pesos kada kilo. Gani ang mga mangunguma ang nalipay kay makabawi na sila. Kung sa duanay nagbarato tubtob 12 pesos ang kilo sang humay, natuman ka pierde sa bahin sa mga rice farmers. Karon sunod sa kay Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System, nag-estable na ang presyo. Doko ang bulig sunod sa iya sa ginpatuman nga importation ban sa bugas nga naglawig tubtob sa katapusan sini nga tuig. Ang capital sang rice farmers sa kada kilo sang humay yara sa 13 tubtob 14 pesos. Gani sa 18 pesos subong nga baligyaanay makabawi na sila. Padayon pa ang subong pero kon padayon subong pero may full swing ang harvest sa Enero sunod sa kay Limpangog. Isa sa ilang ginalantaw karon amo ang epekto sa kadamuon sang ani sang pag-igo ni Bagyo Tino sa probinsya. Pero padayon sila nga nagalaom nga mangin maayo sa gihapon ng ani. Sa piyakabahin sa wholesale nga baligyaanay, yara sa 1,900 pesos ang sako sa bugas o kung 38 pesos kada kilo ang tupa sa kada kilo suno sa kay Limpangog. Ang humay subong, nagtaas naman ang presyo, di pa rin nagligad. Tama ka, subong nagalambot naman sa 18 pesos, 17 to 18 pesos ang presyo sa kilo sa labtong humay. Sa 18 pesos, okay na sa amin, ugaling, apektado ang aton nga mga bag-o subong nga man nag-harvest subong humay tungod sang nasabi nga Bagyo Tino. So may mga portion sa diri sa sakupan sa ating sa breeze
nga nubo ang ila production, but hopefully sa hindi na maabot ng mga sunod na sinimana, mangin maayo na ang mangin maayo na ang ilang ani. Sa number 3, ang IPM Construction and Development Corporation ang lowest calculated bidder para sa paghakot sang basura sa Bacolod. Ginkumpirma ni Bids and Awards Committee Chairperson Attorney Hermilio Pauyon nga ang IPM-CDC ang nagbid sang 316 million pesos, mas madubo sa 327 million pesos nga bid sang International Solid Waste Integrated Management Specialist. Ang approved budget for the contract ukon ABC para sa koleksyon, hauling kag disposal sa basura naglabot sa 330 million pesos kag nagpatigayon sang bidding ang back sining hapon. Para naman kay Councilor Homer Baez, Chairman ng Committee on Environment and Ecology, nga importante man nga lantawon sang back ang naging performance ng IPM antes pirmahan ang kontrata. Iyaman gisiling nga dapat mapili ang kumpanya nga may maayong record agud masiguro ang maayong nga serbisyo sa syudad. Kung basahon mo na lang guro sa comment section sa tanan nga media. Although wala ko may nakita nga sa butang mo 50 comments nga nagdayaw mo. Sa number 2, site visit ang ginpatigayon sa ginapropose karon nga relocation site para sa mga internally displaced person o IDP sa Banwa sa La Castellana bangod sang bagyo nga Tino. Si Vice Mayor Rumayla Nicor ang nagbisita sa proposed relocation site mismo man sa Barangay Robles. Suno sa iya, ang tag-iya sang duta ang nagsulat sang letter of intent sa Banwa. Ginpabutsag sini nga interesado siya sa pagbaligya sang duta sa Banwa. Mga 2 ka kilometro gikan sa highway suno kay Nicor ang proposed site nga nagalapad sang 8.3 hectares. Mayara nga bangin sini nga nagaslope pero ang flat area yara sa 6 hectares. Sarang ini maka-accommodate sang mga kapin sa 300 ka mga pamilya kag tag 60 square meters ang kihad sang duta. Para ini sa mga nagapuyo sa sulod sang 15 meters sang riverbanks kag na wash out sa area nga gindeclare nga no build zone. Ipa-assess pa sang Banwa ang bilis ang duta sa Provincial Assessor's Office. Ang Banwa ang magabakal sini kabahin sa pondo nga kuwaan ang ginhatag nga 10 million pesos gikan sa Presidential Assistance Fund. Maka-accommodate siya kung magtag 60 square meters man lang, and then ginalantaw namon is accessible siya if ang dalan ma-rehabilitate kag ang water may ara man siya water system dito kay ang other ang sitio sa Piak may ara man pero padakuan lang kag ang kuryente may ara man sa pinaka-last post sang Luseco may ara man, so mga amo na siyang preparahon pati dako-dako man ang kinanglanon, but ang nagbaligya when it comes sa lute nang willing siyang istagard siyang Banwa ang bayan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, duha ang pilason sa natabo nga sunog sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Kaina sang kaagahon 4 ka mga balay nagkalahalitan. Nagkinarankaran ang mga pumuluyo sa makita ang nagadabadaba nga kalayo sa Purok Magsungay, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City, pasado alas 4 kaina sang kaagahon. Nakapanimaho ang tagbalay nga may nagakasunog ang mukon nga nakahingagaw silagwa. Bangod madamo lang asukag nagadako na ang kalayo, ang iban sa ila naglumpat na lamang sa bintana. Nakaangkon sang pilas kag paso ang duha ka mga persona sa natabo nga sunog. Ang 32 nga lalaki napilas sa nawala nga tiil matapos maglumpat sa bintana agud makaluwas sa sunog. Samtang nakaangkon naman sang second-degree burn sa tiyan ang 8 ka tuig nga bata nga babayi. Base sa report sa Bacolod BFP, 1 ka balay ang totally destroyed kag 3 ang partially damaged. Ginabulubanta, yara sa 270,000 pesos ang kahalitan sang sunog. Padayon pang investigasyon sa Bureau of Fire Protection kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo.
Kag sa good vibes, top 2 sa RadTech nga board exams ang Riverside College nagbaton sang 200,000 pesos. Samtang, ini ang first time nga may 6 tanan ka mga top-notchers ang Riverside sa isa ka board exams. Yaring report. May pa-buffet na naman ang Riverside College para sa mga nakapasar kag nakatop sa mga board exams para sa physical therapy, medical technology, psychology, kag radiologic technology. Wala labot dire. Ang tanan nga mga top-notchers may cash incentives halin sa eskwelahan. Kagang top 2 sa RadTech na board exams nga si Kate de la Cruz nagbatong sang 200,000 pesos. Istorya ni Kate, nagbunga ang tanan niya agin pangabudlayan. Pila man kagabi nga pulawan ay kag sige-sige nga review kay luyag niya nga makasulod bisan sa top 10 na lang. Pero top 2 ang ginhatag sa iya. Wala man ko expect nga top 2. Mo bisan top 10, abi ko bisan top 10. Pero may wala akong expect na top 2 gid ginatag ni Lord sa ako. Pili para kasi sa iyo. Boss, sir, guro. Pating iya nga magulang nga nagkuha man sa board exams para sa PT, nakapasar man. Kaya para kay Kate, tiyempo na para mag-retire ang iyang amay nga isa ka OFW sa Singapore kay siya ang agot sa 3 ka mag-utod. Ginambala na sa Sir Kaloyan, ma-retire na siya. Ay tapos na kami 3 daan. Grabe yung ending niya sa imo siya. Gani, ay, thank you Lord. Kaya mo na kumbal gusto mo mapuli na siya. Oo, ginambala. Ma-retire ka na pa kay pila na sa years, 20 plus years sagwa. Wala pa siya sang plano sa subong, luyag niya anay itagaan sang reward nga bakasyon ng iya kaugalingon. Proud ang eskwelahan sa nangin resulta sang board exams. Wala labot sa iya, may 5 pagid ka iban nga mga nag-top man sa RadTech board exams. First time inisuno sa presidente kag CEO sa Riverside College nga si Samuel Lee. Ini ang first time nga natabo nga 6 tanan ang nakasulod bilang top-notchers sa isa lang ka board exams. RadTech came in with 6 board the highest number of board placers in Riverside College history. That's it. Congratulations to the RadTech department, faculty, staff, and graduates for setting a new standard for Riverside College, which we are all set to surpass moving forward. Gani pati ang department, nagbato naman sa 230,000 pesos nga cash incentive. Sunod sa kay Dr. Elizabeth Riel Juliero, ang Dean sa College of Radiologic Technology, nangin posible ini bangod nga hindi lang sa graduation nagatapos ang suporta sa eskwelahan sa ilang mga estudyante. Pati sa review nila, ginasuportahan sila sa gihapon. Our responsibility sa students does not end with graduation. Even during their board review, ginasupport man na sila namon gihapon. Oo. And then number 3, ang administration namon is very supportive of the department. Kung anong kinahanglan sa department to help train the students, ginahatag gina nila sa amon. Ining ikatatlo nga consecutive nga tuig nga may mga top-notchers ang RadTech. Sa nursing board exams naman, may 4 naman ka mga top-notchers ang Riverside. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Congratulations again sa aton nga mga board passers at the same time sa aton nga mga top-notchers. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers sa buong hapon. Heart kuno hambali John Randolph O. Rubin, si Jocelyn Luquero, maayong hapon Digicast team watching from Hong Kong, si George Pineda Gaspi, maayong hapon Digicast Negros watching live sa may barangay Tangob, Subong while naga-duty subong sa Tinapay Express Bakery. Wow, namin tagor tinapay daay. Si Romel Mahilom Galio, good evening kuno sa aton nga tanan. Kagabuyad tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.